Sa number 10, ang lokal nga panguluhan sang Talisay kag sang Negros Occidental ang magapatuman sang tikang agud tug gilayon nga maaktuhan ang landslide sa Sitio Tambara, Barangay San Fernando sa Talisay City. Suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz, peligroso ang sitwasyon kag madamo nga pumuluyo ang apektado sa pag-ab-ab sang duta. Ginalantaw ang pagbutang sang retaining wall. Nasugda na ang pagsugilanon sa tunga sang Talisay City kag probinsya. Sa karon, temporaryo nga wala ginapaagyan sa salakyan ang bahin sang apektado nga dalan. Inikunta ni ang alagyan sa mga turista sa mga waterfalls kag kapihan. Suno kay Diaz, ang program of works ang ginahanda na. Padayon pang pagsugilanon para mapatod ang ulubrahon, lakip na diri ang bahin sa funding kag ang counterpart sa Negros Occidental. Para sa probinsya, mahimo nga magagikan ang pondo sa disaster fund ukon sa savings gikan sa general fund. May road project man ang probinsya sa among nga lugar nga wala pa nahuman kag sa mas temprano maayo man suno kay Diaz nga nakit-an na ang problema. This is also a blessing in disguise nga wala pa naubra ang dalan, natabo na ni, so that we can already make the corrective measures subong, no? Ang aton geologist ginapalantaw naton, no? So that ang iyang geologic condition maplastar tagid kag we can make the necessary engineering projects and programs nga can stabilize that area nga hindi na matabo sa uli. Bali half-half na.